Sa Good Vibes, tubtub subong, wala untat ang trabaho sa mga lineman para mapabalik ang supply sa kuryente sa Negros. Pati mga pumuluyo, nagbulig na para mapadasig ang ilang nga trabaho. May report si Romeo Subaldo. Naging trending ang mga litrato nga ginpost ni Maria Netsu sa Hacienda Virgen Duplex, Barangay Efigenia Lizares sa Talisay City. May mga linemen nga nagatrabaho samtang nagaluto naman sa pagkaon ang mga residente. Nagamot-amot kuno mismo ang mga residente sang kwarta para papanyagahan ang mga nagatrabaho nga linemen sang Sineco. Sunod dun abi ang ilang nga lugar kag wala sang may makan-an. Gani para hindi na malawigan kag makapadayon sa ilang nga trabaho ang mga linemen, ila na lang inigin papanyagahan. Gindayaw sa mga netizens ang ginhimo sa mga pumuluyo. May nakasiling nga buhi sa gihapon ang bayanihan spirit. Sabado sang udto, nagatag-iti ang init pero diin ka man maglibot sa Southern Negros, may malabyan sa highway nga mga linemen nga nagatrabaho sa gihapon. Diri sa may barangay na Uwang sa Sipalay City, wala man untat ang pagtrabaho sa mga linemen nga taga-Capiz pa. Sabado man o kung Domingo, wala na sila nagauntat sa pagtrabaho. Diri na sila nag-New Year. Istorya sang isa sa ila, pag-abot nila, wala pa gid sang power supply ang bilog nga syudad pero antes nag-New Year, may porsyon na sila nga natagaan sang power supply. Wala pa why? Bisan Sabado Domingo, sige ka mo. Oo. Sabi ba? Nagbulig man lang kami sila. Ayun, Sa co-op. Pila ka mo kabilog, sir? Parang kapel ko? Pormero, 8. Tapos nagpadala pa gidamon GM isang dugang pagit. Hindi pa fully energized ang bilog sa Southern Negros. Kanabanan sa mga nauna sugaan ang mga mataw nga mga lugar ukon ang may mga ospital, city hall kag merkado. May mga barangay pa nga wala sang power supply. Padayon na pagtrabaho sang Nuseco kag mga linemen gikan sa iban nga mga probinsya para mapasanag na liwat ang Southern Negros.